Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! As low as 5 pesos SRP. Auto protected ka na. This time check is brought. Mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga tag para mati nga naga-monitor na sa subong iya nga hapon. Kamusta dirang aton iya nga mga kaaksyon? Ano kaina nagatupaar nga ulan no? Kaina wala sang aga. Pero ti subong nagbalik naman si Haring Adlaw. Do pamasmuhaw. But anyway, mayong hapon sa liwat sa aton iya nga mga kaaksyon nga nakatutok na. Humalin ka ina sa nga kaagahon. Tub-tub iya sa subong nga tinion. So, I know gid ang sa aton yung mga ka-aksyon nga nagtutok. Ilabi na gid kay kaina. Subo-subo maning balita. Patgid ka miyambro sa nga pamilya. Ang ginaligar ko nung nga ginmasaker. Subong, ongoing pa man ang investigation sang aton iya nga kapulisan. Amot sa sining natabo. Kung sa diin apat gid ka miyambro. Natabo sa area sang Gardenville Subdivision sa barangay Tangoba, diri man sa syudad sa Bacolod. Makuno tatlo na kaadlaw antes pa man iya nga na-discover ang ini iya nga hitabo. So sa karon bantayan naton kay possible gid nga may ara yasan nga ihatag man sa karon nga report si Action Eden Aboso. Sa karon ang amon iya nga patrol reporter dito sa area para maghatag sang dugang nga information angod sa sining natabo makasilid ni nga hitabo sa diin apat gid ka miyembro sang pamilya ang kumpirmado nadulaan or napatay. Pero hindi pagid sa karon klaro kung ano gid ang ginhinungdan or ang gintunaan sang sining natabo nga insidente. Pero antes ang tanan, dili kita hukay sa na-mention ko bala, gaulan, dugay-dugay, init naman. O kainas ang aga, nag-ulan, subong, kainit naman. Dili kita sa aton lakat sang panahon. O kay kaina, ang low pressure area nakitaan siya 290 kilometros na silangan sa hinatuan Surigao del Sur. Samtang ang northeasterly wind flow naman amo ang nagaapekto sa karon sa Luzon. Ang Western Visayas takip na dira ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Naka-eksperyensya ini sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta iya nga pagtupa sang ulan bangod sa localized thunderstorm. Mahinay, tubtob kasarangan naman nga huyop sang hangin. Di ka nakatundan na silangan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon, mangin makanay, tubtob kasarangan ang pagbalon. Nagbutla kay na si Haring Adlaw mga alas 5:49 sang aga. Lagi naman ang magatunod las 6:09 karon iya sa gabi. Ang temperatura yara naga-range sa 25 to 32 degrees Celsius. So, sige, ano ba lang mga dapat naton iya nga istoryahan sa subong nga hapon? Ariw magagamay-gamay lang ko dihatag sa aton yung mga information from the national man ba lang nga mga balita kay medyo gamay. Medyo lipot lang ang aton nga oras. So,
tungod man sa coverage naton kay ina sa sining insidente. Okay, dili kita anay sa aton man headline sa mga national. Nakadumdum kamo kay actually ang Department of Health and other pagigani nga mga concerned agencies do hindi nila danay ginapush ang mass testing. Hindi subong ho isa ka grupo sang healthcare professionals ang nagrekomendar nga kung mahimo targeted testing ang himuon. I-share ko na karon sa inyo kung ano ang ginatawag nga targeted testing ikumpara sa mass testing. Ang isa pa gid naton iya ka issue ining may kang tanan bala kay do kalawig na gid man ikunutuod mo, no? Ang bayanihan law, no? Ining bayanihan law ang aton iya nga mga pilaman ka mga mamalidha nagakadismaya na, no? Kay subong ginapush ang bayanihan law 3 pero ang implementasyon sa nga bayanihan 2 wala pa natapos-tapos. Wala niya natapos-tapos. That's why nga daw nag-react na diri ang pilaman ka mga mamalidha naton angod sa siniya nga issue. Kag syempre, bantayan man nato ng aton iya nga FYI. Ang aton topic sa subong hapon kung makahingagaw ha. Ang aton nga topic for our FYI, sinudang nagabunot sa inyo yang balahibo na term or buhok sa ilong. May ara na gali sang malain nga dulot sa aton. Labi sa aton iya nga utok. So ina karon ang aton man iya nga paga-istoryahan. Kag syempre ang sulat man nga akon diri pagabasahon dala naman dira ang mahatag nga advice ni Tita Wilma para sa aton iya nga letter sender. And also man ang aton iya nga horoscope of the day aton kapalaran for today. Alas 2:05 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Gamay lang ni Hua, no? Ining may angot bala sa aton naging headline kay ina sa national. Sa karon ginrekomendar sa Healthcare Professionals Alliance Against COVID-19 o kun HPAAC, kung mahimo targeted testing lang danay ang himuon, sa baylo yang mass testing kay tisubong nagsaka ang kaso sang COVID-19 suno kay suno diri sa sining grupo sang healthcare professionals ining HPAAC wala mas maayo nga targeted testing ang himuon kay ini ginapaagi may ara sang proper counseling kag advice, proper management sa mga persona nga kung sa niiti basihan ang ila dira nga test result kag mga circumstansya, kung magsiling kita nga mga circumstansya, kung kaisa, may ara bala nga mga individual nga may ara yasang existing nga masakit, tapos makitaan silang resulta nga positive sila gali. So, importante nga ma-explicar or mapaathag sa ilasang maayo. Suno pa sa HPAAC, Bayado hindi ko no practical, hindi practical ang mass testing. Magsiling kita yung mass testing, tanan gid ino, tanan ipaidalong iya sa testing. Pero kung targeted testing, ang pinakahimuon sila diri possible iya sa aton nga government if masunod gid man ini or sundon ining targeted testing, unahon niyo ang inabalang mga for example, may ginasuspetsuhan, may santumas ang COVID-19 or yadtong mga persona nga may history yasang close contact, di ba? Kaya para iya masiguro, amo na pinaka lantaw nila, nga pinaka maayo agud iya nga madasig, no? Madasig nga trace kag hindi na maglapta pa ang COVID-19. Ang isa pa naton kabalita, ining may angot man sa palayag sa karon ni Senator Joel Villanueva. Banya pabor ako sa ginadusog nga bayanihan law, no? Pabor ini siya nga talakayon ining bayanihan law, apang mas gusto niya nga iprioridad anay ang epektibo kuno nga implementasyon sa mga nagliligad yang nga mga ginpasar man sang Kongreso, no? Ginpasar nga layis sang Kongreso angod sa syempre paghatag sang ayuda sa pumuluyo. Kay man suno kay or ginhimo ini ni Villanueva nga palayag
Matapos nga sa karon, lagpangabay diri si Senate Minority Leader Franklin Drilon sa kay Presidente Rodrigo Duterte nga kung mahimo magpatawag kuno sang special session ang Kongreso para iya nga matalakay ining bayanihan 3 nga maghatag sang bulig sa kada individual nga naapektuhan sang istrikto nga mga COVID-19 protocols. Apang tisuno sa senador hambaya wala tagani mayo na implement ning mga nauna naton iya nga mga bulig sa pumuluyo nagwa diho nga suno kag ginbasihan ini sang senador ining record gikan sa Department of Budget and Management o kon DBM nga sa 165.6 bilyones pesos nga pondo sa nga bayanihan 2, 77.5 bilyones pesos lang kuno ang record. Ang record kag ang pinaka-worst pagid sina diri tunga pagid sang 77.5 bilyones pesos ang napanagtag sang sa kada iya mga ahensya nga amo ang syempre tunga man para iya nga makalabot sa mga individual nga target nga mahatagan. Uy, ano yung natabo? So, muna sa karon ang ginakadesmaya sang senador, nagsuno sa iya, pabor ko ya sa bayanihan law 3. Pero dapat tani, unahon ang mga existing nga layi, nga ma-epektibo ina nga ma-implement. Agud nga, do bisan paano bala, do hindi man pamensar sang negative ang publiko kaya pagkita nila bayanihan 3 naman ang bayanihan 2, ang bayanihan 1 do wala pa man ito natapos mo na ang mga ginalantaw nga mga issue, diba ha? Mo na ginalantaw nga mga issue labi na gid ko na wala dali natapos mo na mga problema nga ginalantaw ni Senator Joel Villanueva. Pero inatanan bantayan man naton kay syempre mga concerned individuals, concerned dira nga mga opisyal, magapagwa gina sa ila statement angot sa sining palayag ni Senator Joel Villanueva. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:11 na kita. Standby kay sa akon nga pagbalik. Kung mahingagaw karon aton istoryahan ang aton nga FYI, pero kung do alang-alang gid, diretso kita sa aton nga pagabasahon nga sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Ato na Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene, wala namod chemical kag wala sa malain nga side effects. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program.
Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw.
Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna ay may Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Medyo hawat-hawat kin. Alang-alang gid ko sa oras, ipabuwas ko lang niya nga to nga FYI. Okay? And this time, proceed na lang ako sa aton man nga pagabasahon nga sulat nga ginpadala diri sa kaya Tita Wilma. Ang aton sa sumong nga hapon nga letter sender, isa ini siya ka lalaki. Nagpatawag lamang sa kay Gino. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubong, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa Okay, sa liwat ang aton nga letter sender, nagpatawag lamang sa kay Gino. Kagang sulat ni Gino nagasiling, Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako kay Gino, 25 years old. Grade 2 pa lang ako sadto,
Pero nahibaluan ko na nga hindi maayo ang pagsinalayo sang amon pamilya tita. Perme nagaaway ang akon ginikanan kag nagalabot pa sa pagsakit sang akon amay sa akon iloy. Kahibalo ka tita we, wala na kami sang kwarta. Pero nakuha pa yan ni tatay nga magsugal. Ag ang malain pa kay kung mag-abot ini siya, hubog. Si nanay, amo naman ang iya permi ginapautwasan sang tanan niya nga kaakig. Nagsigi-sigi ini tita nga ginahimo sang akon amay. Tubtob nga nakalabot ako sa high school. Isa ka bes, wala na ginagkagwanta ang akon iloy. Bangod pati ako, gintampa ni tatay. Natabuan nga ara ang akon nga tiyo. Kag wala man makapugong, sila nga duha ni tatay ang nagbaisay. Tugtog nga nalaban niya ang akon amay. Maayo lamang kay nahingagaw pa si tatay nga madala sa hospital. Kag nabulong apang subong. Bangod sa natabo, hindi na siya makagihos ang maayo. Gintatap man siya sang akon iloy, pero inabalang pagtatap nga wala na sang pagpalangga. Nag-abot pagid tita nga ang akon iloy nagpangita sang iban iya nga lalaki. Ang masakit kay ginapakita pa sini sa kay tatay ang ila pag-anggaanay sang sining iya bag-o nga lalaki nga kilala man sang akon amay. Apang ako, wala naman ako sang may mahimo. Sa akoon ko tita, naluoy ako sa akon iloy sa ginhimo sang akon amay sa iya santo. Apang sang nagtaliwan si tatay, mas naluoy naman ako sa iya. Apang tita, hindi ko gid madula sa akon iya huna-una ang pagbasol sa akon amay. Tungod kun ginhatagan lang niya importansya ang amon pamilya, siguro wala naglabot sa punto nga temprano siya madula sa amon, kag wala man sang bag-o nga pamilya ang akon iloy. Tita We, salamat gid sa pagbasa sa akon sulat. Ang tagpadala, Gino. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:27 na kita. Kaaga mo yan to ang sulat ni Gino. Nag-share lang siya sa iyaman inagihan sa kamuhi. Ano ka serbe leksyon sa aton, no? Ang mga magpamilya, dira bala? Amo ni ang sitwasyon, ang inyo dira ay kabataan amuan, nagaka-apektuhan. Sige, sa ako nga pagbalik, ang mahatag man iya nga advice ni Tita Wilma, kag syempre dalaman dira ang mahatag man nga advice ang aton iya nga mga ka-aksyon. By the way, ang amon iya nga text hotline para sa inyo nga mensahe sa karon, ang 0963-75-70874. Kag pwede man kamo magka-message sa amon iya via Facebook Live. I-search lang dira ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ng page namon kag pangitaa ang naka-live sa karon nga program ang This Is My Life. Alas 2:28 na kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa ito man dira mga kauturan, kung
palanakit ang inyo kalawasan tungod sa katugnaw subong, mamanyos ikaw sa Panyawan Liniment Oil. Na? Said Panyawan Liniment Oil, produkto sang said marketing. Tandaan lang gid naton sa karon nga matugnaw ang panahon para nga mag-init ang inyo sini pamatyagan pamanyosang said Panyawan Liniment Oil. Ilabi na kun ikaw ang may arthritis, ilabi na kun ikaw ang may Pasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon Aksyon Radyo. Pagkolon nun kag negros sanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Mayong hapon sa ating mga ka-aksyon nga naga-monitor via Facebook Live sa kay Ma'am Christine Minyes Villalobos. Mayong hapon sa kay Marlon Pandes Inchosti. Check rin yung pag-pronounce ko. Aksyon Radyo Musical Extravaganza Singing Sensation. Makahilidlaw sa to contest kanta dira sa station. Aba, naga-participate kinigali si Sir Siki. Hopefully madula ng COVID-19 na pati mabalik na di ba sir? Sa kay Sir Alex Montasa, mayong hapon. Sa kay Ma'am Maria Luz Grijaldo Macuna, good afternoon man. Nagalantaw sila sa subong iyang hapon. Okay. Sa kay Ma'am Christine Galoyo, watching from Hong Kong. Shout out sa taga-barangay Batuan, La Carlota City, De La Paz and Galoyo family. Sige, salamat gid Ma'am Christine Galoyo. Si Eleanor Guro, watching from Hong Kong. Sige, salamat. William Will. Hi, William Carmilotes, ga-live monitor sa programo ari sa Bahrain.
patamyaw sa kay papa ko William Carmelotes Sr. kag pamilya Carmelotes ara sa barangay Sumag. Sige. Salamat gid sa mga pamilya dira Carmelotes sa barangay Sumag. Kay Miss Athea Kim Eriman, mayong hapon dira sa may Banwa sang Morsha. Ma'am, mayong hapon sa imo programa. Nila kami diri nagaupod ni Lola sa gihapon matapos ang masaker sang isa ka pamilya sa barangay. Ug gani kaluoy sang bata. Check to gina, sir. Celine Perecas. Hello ma'am, na-miss ko magpamati sang This Is My Life mo nga program. Keep safe everyone. Thank you so much good Ma'am Lynn Perecas. May nanda nga pag-monitor sa imo Kay Sir Ramar Gicano Haliasgo sa sitio Lupa sa barangay Sag-ang, La Castillana. Dennis Richard Timor Roma dra sa Banwa sang San Enrique. Mayong hapon lang dira sa imo kag kay Anthony Jones sa Villa Ceblano sa may Kawayan, kay Regentan Villalon dira naman niya sa Banwa sang Manapla, kay Sir Michael Season sa kay sino paginahan kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, kay Ma'am Vanessa Mayo, kay sino pa ganang isang sa may si Ma'am Christine analawag ko nagali kagina, si Ma'am Yvonne Morcher, si Ma'am Jean Oy Cesar, si Sir Guillermo Clarito, mayong hapon. Kent Brian Green Cartohano. Sige. Salamat gid sir. Maria Eve VG Alex. Mayong hapon. Ay, may problema siya. Uy, daw-damo ni sa mga issue ning mga do discrimination balahaw. Kabay nga maaanhan na to dang imo yung concern, ma'am. Maria Eve Alex. Gwen Cordova, mayong hapon. Shout out ko no sa Hinubaan. Sige. Sa Banwasang Hinubaan. Ma'am Virgie Alpinda, naga-monitor dira sa Celine Homes. God bless and always taahalong dira always sa imo Ma'am Virgie. Si Sir Eddie Laos, good afternoon dira sa Cane Town, Victorias. Kaupon sa iyan nanay, si Nanay Isabel. Si Ma'am Marilyn Abadinas Macwell, good afternoon, always gid naga-monitor sa La Castillana. Si Ma'am Homa Lumena, New Sun Balmera Lisas. Mayong hapon, tamyaw lang ko sa issue Kawayan sa Family Lisas. Vivian Pondalas Gumban, mayong hapon man. Si Juliet Macariola, pa-shout out kay Jacob kag Julian. Sige. Salamat gid. Shout out ko na ha, Jacob kag Julian. Ano ning ilang mga apelyido? Salamat kid sa liwat sa inyo nga pag-monitor kag continue lang sa pagpadalaman sa inyo mga mensahe. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pinggan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa sining nga tinion ato naman nga pagabasahon ang mahatag nga advice ni Tita Wilma para sa aton letter sender sa kay Gino. Medyo marulipot lang ni iya nga paghatag man or ma-advise ni Tita We para sa imo Gino. Kay ti given ba lang natabo nga ang imo iya nga amay nagtaliwa na. Okay? Pero anyway, salamat gid sa imo Gino sa pagpadalaman sang imo iya nga sulat. Kag ang mapanugyan lamang ni Tita We sa imo, kung mahimo, hindi ka madulaan sang paglaom. Himuon mo nga constructive ang natabo sa imo iya nga pamilya para nga mas iya nga magtinguha ka. Mas ka magtinguha ka sa imo pag-eskwela, makatapos ka, kag bag-uhon ang kabuhi nga imo iya nga inagihan sa to. Kabay, hindi madula sa imo iya kaisipan ang importante, ang importante nga lesson angot iya sa ginatawag nga pamilya. Nga ini ang ginapanindugan, kag ini ang dapat iya nga ginahalungan. Kay for sure, damo man ini ang mga nakarelate sa mga kaangay sini iya nga sitwasyon. Kabay nga, hindi ini iya mangin balakid, na? Hindi ini mangin hindrance, kumbaga, sa inyo dira iya nga mga handong. Kumbaga kung tungod nga natabo na, hindi na pagpamensara pa. Kabiga ina siya nga dugabay sa imo, gabay sa imo, agad nga sa ulihin, magpaninguha ka, kag itry mo nga hindi da ina masulit pa. Okay? Sige. Alas 2:40 na kita. Kag sa liwat, salamat gid sa kay Gino sa iyang letter or sa iyang sulat nga ginpadalaman diri, ginpaambit diri sa This is My Life. Kag sa aton man mga ka-aksyon sa inyo dira nga mga gusto man ipaambit or i-share ninyo nga mga sulat, istorya sang kabuhi, pwede gid direkta sa akon ang Defensor. I-search lang sa Facebook dira ninyo or i-search lang sa inyo or i-search lang akon nga Facebook account ang Defensor, and also sa kay Tita Wilma, pwede man ko makasend sa Wilma Antopina Sugaton or hindi gani sa amon man nga page. Ang pangitaan lang ang page nga This is My Life. Okay, pwede ka mo makapadala sa inyo iya nga sulat agud nga base sa mga pila ka masunod nga nadlaw, imo naman istorya ang akon iya nga pagabasahon. Sige, alas 2:41 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. And this time, standby sa aton yung mga ka-action kay ako naman pagabasahon ang aton nga horoscope of the day, aton kapalaran for today sa subong man nga adlaw sa karon iya sang Miyerkules, Abril 7, tuig 2021. Unahon naton ang sa mga Aries. Sa Marso 21, tubtob Abril 19. Imo sa karon iyang mabaton. Imo mabaton ang bunga na sang imo iyang pagtinguha. Bangod nga, syempre nalabot mo na ang mga gusto nimo sa kabuhi. Pero hindi pagsapaka ang mga nagapanghigabot dira sa imo. Magpasalamat sa bulig nga nabaton. Okay.
magpasalamat sa bulig nga nabaton pero hindi ka man magkalipat nga ikaw kung may ara ka dira sa nga extra, maghatag ka man or mag-share ka man sa iban. Sa mga Aries, lucky numbers 46, 51, 21, 12, and 33. Sapphire blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20. O si sa aanay. O si sa aanay ang imo yang mga ginapamensar dira. Antes man nga maghatag sang desisyon. Ang imo nga eksperyensya amo inang magaganyat sang ginatawag oportunidad. Sa mga Taurus, lucky numbers 43, 56, 39, 12, and 22. Cotton white is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21, mag-move on ka na. Kay man, mauyang lang dira ang imo yang buwas damlag, no? Kung ang imo yang kaugalingon, magpabilin ka dira sa nagliligad. Sa mga Gemini, lucky numbers 33, 26, 59, 15, and 41. Light pink is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Ka normal lang sa karon ang matabo sa imo yang adlaw. Pero, siyempre subong, likaw-likaw lang danay sang halay dra blagwa. Kay limitado ang aton yang gihon. Pwede mag-online para malingaw ang kaugalingon. Sa mga Cancer, lucky numbers 43, 36, 29, 41, and 16. Lavender is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Hindi mo dapat hindi ka dapat madulaan isang paglaon. Kay man, ang tanan, hindi imposible kung ang tao kuno nagatinguhan. Sa mga Leo, lucky numbers 23, 36, 49, 51, and 14. Lilac violet is your lucky color. Kag para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Hindi dira mag-joke. Bangod, pasibula mapikon dira ang imo yang nga buyaan sang paglahog-lahog nga ginatawag. Dapat kung sa nalantaw mo bala nga do malang-alang ka. Malang-alang gidya. Sa lantaw mo bala nga do hindi manami, hindi manami ang aura dira sang imo yang upod. Hindi na magbuya sang joke or hindi na dira sa paghalay sunlog ha. Kay basi mapiko na, maaway lang kamo nga duha. Okay? Sa mga Virgo, lucky numbers 33, 56, 19, 11, and 22. Cyan blue is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:46 na kita. Standby sa aton mga ka-action kay sakon nga pagpanubalik para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kay nga katapos
media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line.
May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwalagwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang So, Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo.
nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, pabalik diri sa aton programa. By the way, happy birthday dira sa kay Tatay Jack Rizaldo sa barangay Talok sa syudad Iasang Bago. Ano ni kuno nga birthday ni Tatay Jack Rizaldo mo? Ika 25. Char. Pati secret ng kunong edad But anyway, happy birthday dira sa imo Tatay Jack Rizaldo dira iya sa may barangay Talok sa syudad sa Bago. Wala gid ko de. Char. And by the way, mayong hapon man dira sa mga sa ilayan ni Taminda, dira sa ilayan ni Tanida kay Tabebe, nga kay ng Christine, kay ng Larry, kag kay ng Kapid, kay ng Joy, kag kay ng Norlene, dira iya sa may RTN office, dira sa may Bradco Port. Mayong hapon lang dira kag mayo man nga pag monitor. Okay, standby anay sa aton mga ka-aksyon para sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, diri kita anay para sa aton nga mga nabilin pa nga mga horoscope. Sa iluwa naton ang Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Ang kamatuoran Libra, amo nang magapahilway sa imo. Gani, magsugid sang matuod, on ginapamangkot ka sa piladra ka mga issue nga ikaw ang may ara sang ihibalo. Sa mga Libra, lucky numbers 33, 46, 59, 12, and 25. Cherry red is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, yar sa harmony ang tanan. Ang cooperative component. Gani batuna, kung ano man dira ang mga hangkat sa imo iya kabuhi, kay ina amo ang magapabakod sa imo. Sa mga Scorpio, lucky numbers 43, 36, 59, 25, and 15. Ice blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21, ang nakaligad tapos na. Hindi ina pagtuguti. Nga mo ina siya ang magbutong sa imo papanaog. O si saa ang maayo ang anuman dira bala nga mga istorya o antes ka man iya nga mag-react, okay? Sa mga Sagittarius, lucky numbers 23,
56, 49, 31, and 13. Pine green is your lucky color. Kag para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22 tubtob Enero 19, hindi magkumpiyansa. Proteksyonan ang kaugalingon kag mga mahal sa kabuhi. Sa mga Capricorn, lucky numbers 53, 26, 49, 13, and 31. Mango orange is your lucky color. Kag para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18, nagkalain-lain iya sa karon ang imo nga mga ginapamensar. Kung sa love life, relax lang. Inamangod nga mag-aabot gid ina siya para sa imo. Sa mga Aquarius dira, lucky numbers 43, 56, 29, 31, and 15. Brandy yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Ikaw ya ang maghimo sang kaugalingon nimo nga kapalaran. Magtinguha, mangin mapisan, kag syempre, tipuna dra ang imo iya nga kita or ang imo man nga sweldo. Tapos, kung pwede, may ara ka dra sa mga plano man, kag may ara na sang nagamay nga natipon, why not mag-put up some business. Sa mga Pisces, lucky numbers 53, 26, 49, 13, and 41. Crimson red is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 3:04. Lapaw na si Inday Ann. Kag pasensya gid liwat sa imo action nouns. I can't say goodbye. Sige hindi ko na pagpalawigon kay basi masunggod ni karon si Action Nalmar sa akon. Dire kita anay sa aton iya nga Bible verse gikan sa Philippians chapter 4 verse 6. Do not be anxious about anything, but in everything, by prayer and petition with thanksgiving, present your request to God. Sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ang inyo alagad, ini si Inday Ann. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!